Nagpangabay si Pope Leo XIV sa mga manggaranon nga tawo nga ipaambit ang ilang manggad sa mga pigado. Ini nga mensahe sang Santo Papa ang iya ginpakigbahin kadungan sa iya pagbisita sa Monaco, isa ka manggaranon nga microstate French Riviera. Sa amo nga mensahe sang Santo Papa, iya ginkondena ang separasyon sa tungha sa manggaranon kag imol nga iya gintawag nga chasms between the poor and the rich. Ginpunto man sini nga ang manggad ang dapat gamiton para sa katarungan kag ikaayo sang tanan. Gintalakay man ni Pope Leo ang mga isyu pareho sang pag-amlig sa dunang manggad, world peace kag pagprotekta sa kabuhi sang isa ka tawo, kung sa diin gintambungan sang linibo ka mga tumuluo ang amo nga pagbisita sang Santo Papa. An intrinsic duty not to be kept, but to be shared, so that everyone's life may be better. Pour que la vie de tout le monde soit meilleure. Le don de la petitesse. The gift of smallness, together with a living spiritual heritage, put your prosperity at the service of law and justice. Service du droit et de la justice. Surtout Especially at a historical moment when displays of power and the logic of omnipotence wound the world and jeopardize peace. blesse le monde et compromette la paix. Dans la Bible, In the Bible, as you know, it is the small who make history. les petits qui font l'histoire.